Akto nga nakuhaan sang CCTV video ang aksidente nga paglupok sang armas lutang kang nag-igo sa tiyan sang mekaniko nga si Jonathan Joso sang Pandan Antique. Nagwa sa investigasyon sang Kalibo PNP nga ibaligya sang kaupod nga mekaniko nga si Julius Maliswa sang Takuling, Bacolod City sang 3,000 ang armas. Sa video ginpauyatan pa sini sa biktimang armas lutang apang sa pagbalik sini sa suludlan diri na kaginali naglupok nga nag-igo sa tiyan ni Joso. Gilayon nga nadakpan ang sospek nga si Maliswa samtang confined sa ospital ang biktima. Inyang sitwasyon sang 32 anyos nga si Mark Hill Tatak sang nadisgrasya sa ginamaniho nga motorsiklo Domingo sang kaagahon. Sa investigasyon sang Panay PNP, natabo ang aksidente sa barangay Kandual, Panay Capiz. Hubog nga nagamaniho sang motorsiklo ang lalaki kag kaagahon nga nagpauli. Nadulaan sang kontrol lason nga natumba kag nagresulta sa pagkasamad sang iyaguya kag pila ka bahin sang iyalawas. Nagapabili na confined sa ospital ang biktima. Ginpadangat sang isa ka netizen ang iya nakita nga sitwasyon sa highway sa Haniway, Iloilo kagabi. Sa video nakita nga ginasabak sang iloy ang isa ka bata sakay sa motorsiklo pero ang iya pihak nga kamot nagauyat sang cellphone. May tion pa ginpatindog sang iloy ang lapsag kag ginbaliwala ang peligro nga mahimo matabo. Makita man nga wala nagasuksok sang helmet ang nakasakay sa motorsiklo. Dugang pa sa nagkuha sang video nga antes pa sini, nakita pang babae nga nagaselfie samtang nagasakay sa motor. Panumdum sang otoridad, magdobli halong samtang nagabiyahe. Ilabi na kung ang ginasakyan, motorsiklo.